Ano sa bombo 27 minutos na makrigad sa alas 6 sa aga. Sa ilagay sa buong sa balita internasyonal. Nagpaandam ang militar sa Iran nga dalayon nila nga siraduhan ang bilog nga Strait of Hormuz paranglitan bombahan sa Estados Unidos ng Amerika ang mga power plants ng Tehran. Sunod sa Iran, hindi nila pagbuksan ng bilog nga Strait tubtob nga hindi pa nila maubos tukod ang power plants nga gubon sa Estados Unidos. Nagpaandaman sila nga atakihon nila ang power plants energy kag information and communications technology infrastructure sang Iran kag ang mga power plant sa mga pungsod sa Middle East nga mayara sang US bases kag mga kompanya nga may US shareholders. Gindugang sang Iran nga dugangan pa nila ang ila ibalo sa good nga depensa na ila pungsod sa interes sa ila nasyon kag mga pumuluyo. Matandaan nga antes ni nagpaandam si US President Donald Trump kahapon nga may 48 lang ka oras ang Iran na good buksan ng strait. Bangod kung hindi, atakihon sang US ang ila energy infrastructures laki pang power plants. Ginbalabagan sang Iran ang Strait of Hormuz kay ginaligar nga ginpangbutangan sa mga bomba halin sa nagsugod ang giyera sa Middle East ang Pebrero 28 apang may pila pa ka mga barko nga nagaagi diri nga hindi iya sang Amerika kag Israel. Tuman ka importante ining strait bangod diri nagaagi ang 25% sang langis nga ginagamit sang kalibutan.